Sa number 214 ka mga LGU nagreport sa nagkalamatay nga baboy. Siyam, may positibo nga kaso sa ASF. May 14 ka mga LGU sa Negros Occidental ang nag-record sang hog deaths. Siyam diri ang may mga ASF cases. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga sa July 8 nga laboratory test nga ginpatigayon, siyam sa 14 ka mga LGU nga may hog mortality ang nag-positive sa African swine fever. 2,185 ka mga baboy ang na-record nagkalamatay as of July 13 gikan sa 14 ka mga LGU bangod sa nagkalain-lain nga masakit. Ang na-record nga hog mortality 3.53% sa 61,854 nga total hog population sa natungdan nga mga LGU. May mga nagkalamatay man nga baboy sunod kay Lacson, wala makalabot sa 5% ang mortality. Ang importante nga nagasunod ang tagsa sa protocol kag napahamtang na ang border controls. Mangin makaalarma lamang kung hindi mangin alerto kag mangin mabinantayo ng tagsa kontra sa ASF. Very important ang nagatabo subod na disinfection. At the same time, may mga border controls naman tayo. No? I just passed in from San Carlos, I pass Force Murcia, may yara sila border control. In San Carlos, may border control man, na nakita ko man. So, dira na itong ma-prevent pagid, no, sang spread sang ASF. So far, although there are mortalities because of ASF, the number of mortalities is